Level up ng healthcare ginpasalig ni Mayor Jerry Treñas para sa mga pumuluyo sang syudad. Kag tanyag sang SM Prime para sa PPP project sang Central Hog Terminal Market ginbato na sang Iloilo City Council. Konsultasyon sa mga vendors nagsugod na. Ginbato na sang Iloilo City Council ang offer sang SM Prime Holdings para sa natalana nga PPP project sa terminal kag Central Market. Nagakahulugan ini nga i-release o konrentahan sang SM Prime ang duha ka dalagong merkado samtang ila gina-develop ang propiedad. Ginalantaw nga may 500 parking slots para sa Terminal Market Building samtang 200 parking slots naman para sa Central Market kung matapos ang PPP project. Suno kay Mayor Jerry Treñas, ini na ang madugay nga handom para sa rehabilitasyon sang mga merkado. You all know nga na-aprubahan na sang aton nga City Council ang offer sang SM Prime Holdings para sa Central Market kag sa supermarket. We are scheduling together with the media ang briefing sang aton nga team para mabalaan man kung anong offer sini sang SM Prime sa duha ka markets. Sa karon, nagsugod na ang konsultasyon sa lokal nga panguluhan upod sa mga vendors para ipahibalo ang kaundan sang PPP. Pasalig sang alkalde, prioridad ang mga vendors sa sininga proyekto. We have met with the vendors so far. Wala man sang objection, though gusto nila gani ang ini nga programa kag ginapangayo nila gani nga ang dira bala ibutang sang SM nga Save More gamay nilang facility iabrihan para makalusot-lusot ang aton nga mga customers halin sa Save More pakadto sa tindahan, halin sa tindahan pakadto sa Save More para nga hindi masira no ang ina nga area. Sa idalom sang PPP law, ginahalan i-publish ang offer sang isa ka pribado nga kompanya pananglitan ini ang ginbaton sang LGU. Gani, mayari sang 15 ka adlaw para ma-publish ang offer sang SM Prime Holdings para sa PPP project sa duha ka merkado sang syudad. Nagpasalig si Mayor Jerry Treñas nga ma-level up ang healthcare services sa syudad sang Iloilo. Kadungan sang iya bago nga termino bilang alkalde sang syudad, luyag ni Mayor Treñas nga maging accessible ang mga serbisyo medikal para sa mga pumuluyo. Ang aton thrust is really to improve our healthcare diri sa syudad. Parang ang ini gina-focus na preventive medicine parang hindi na magsululod sa ospital. Isa sa mga lauman suno sa alkalde ang mapagpatukod sang City Hospital nga mayara na sang pondo. Unahon ang mga kinahanglanon ng mga equipment para makatag sang dekalidad ng healthcare sa mga residente sang syudad. Ang ospital ta naaprubahan sa Manila ang bill ni Kong Jamjam. Together with that bill, I was informed by Senator Drilon nga ginsudlan nila capital outlay nga 500 million kag nagpungko na ang DBM sa kay Dr. Fortuna para nga ma-specify kung diin ni makadto ang 500 million. So makadto na sa mga X-ray, sa ultrasound, sa MRI, kag sa iban pang facilities para sa aton ospital. Mga equipment na ang sudlan niya. Bangon naman sa demand sa dialysis matapos ng in-operational ang Uswag Dialysis Center sa East Baluarte Molo, isa pa ka dialysis center ang ginatukod sa San Isidro Haro. Gapaobra kita mas madako nga dialysis center dito sa San Isidro that will cover 14 stations. As of now, what we have in East Baluarte is only 3 stations. So in 14 stations, meaning to say sa isa kadlaw, we will be able to provide services to 28 patients every day, no? Unlike sa East Baluarte nga anom lang to sa isa ka adlaw kay 4 ka oras na ang dialysis, no? We see that there is a need kag diri kita matutok sa need nga nakita naton. Ginapakaayo naman ang mga district hospitals para makatag sang level up ng serbisyo medikal sa kada distrito sang syudad. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.